Sa matira na lang po sa akin, isang lapad. O, paano ka nabubuhay sa 4,000 pesos? Titipirin po. Kanami, mangin turista sa isa ka lugar. Kasi siyempre, relax, lagaw-lagaw. May kwarta, wala problema. Pero kung ikaw na gani ang isa ka OFW, kung wala obra, wala kwarta. Kung gusto nimo maka-extra, ma-part-time ka pa. Gani, parido pay pong ko plus pamati. Kaya subo nga punto per punto. Advice ko lang sa mga OFW kag breadwinners ang inyong nga pamilya, mangin honest kamo. Ihatag kung ano ang inyong nga masarangan. Hindi kayo daw si giti-giti kamo o kung si kabuto-buto kamo nga ka mga tikalon. Kag tanan ninyo nga mga sinuptan, tanan ninyo nga kwarta inyo ipadala na lang. Kagang masubo pa, kay mangutang kamo para ipadala sa luho sang inyong pamilya. Wala man tadalabot. Ini akon advice lang. Kay nga ang inyong kaugalingon, inyo na lang pabayan. Padala kamo sang insakto lang. Kay para marealisar nila nga kabudlay man mangita sang kwarta. Kag ikaw na budlayan. Kag hindi magpinataka na lang sila. Una nga punto. Sa mga paryente, abyan, tupad balay, kung kamo gani gintagaan sang habon, inyo pasalamatan kaya siyempre kamo na dumduman. Beskan ina nga mga bagay ginagmay, ina pinangabudlayan. Hindi kung tagaan kamo sang habon, inyo pa chismison, ay habon lang. Tagaan kamo sang chocolate, inyo libakon, ay tani Toblerone o kon Cadbury. Tagaan kamo sang t-shirt, mahambal pa kamo tanigin kwarta na lang. Kamu naging tagaan, kamu pa madimanda. Wala ka kontentuhan, mga kabalan. Ikadwa nga punto. Hindi naman kung kisa mabasol ang mga ginikanan. Kahit siyempre kung ikaw nanay o kung tatay, i-provide nimo ang kinahanglan sang imo nga kabataan. Pero sa mga kabataan, antes ka mo magdemanda sang iPhone, iPad, bike o kon motor, inyo paminsaron nga kabudlay mangita sang kwarta. Antes kamo ginpadalaan ang inyo nanay, pila ka basin ang iyagin kuskusan. Antes kamo mahatagan, nag-ubra siya sang 16 hours. Wala nakapahuway tungod pagid nag-part-time. Ikatatlo nga punto. May ara man. Si Mrs. nag-abroad. Si Mr. nagpadako itlog. O kung baliskad naman, si Mr. nag-abroad, si Mrs. nagpaulbos ang iyang puklo. Kada hapon, manahor, mainom-inom, nurong nagrilyo, turo tambay. Wala binuligan sa ilang pamilya. Ang mas malala pa, kay nangirido o kung kapangirida pa sila. Hindi ka na gani mapuslan, no? Believe ako, kay hindi ka na gani mapuslan, nagbulig ka pahatag problema sa inyong pamilya. Ikaapat na punto. Sa pamilya o kung sa paryente, nga ang pamatyaga nila kay tungod nag-abroad ka, nangin milyonaryo ka na. Tanan na lang obligasyon isalig nila sa imo. Pati inyo nga mga pakaisa, ila pag-eskwela, baw ikaw man ang naghatag. Imo sila ginbuligan. Pero isa ka ng kabeses, wala naghatag, malain ka na sa ila panulukan. Unfair, di ba? Kaya imo man ginhatag tanan, imo man sila ginbuligan. Pero kisa lang, malain ka na sa ila. Reminder ko lang ni sa inyo. Ang kwarta, sa abroad o kung sa Pilipinas, parehos lang. Ang kwarta, ginapangabudlayan. Kag wala ginapulot sa dalan.